Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 21 tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kay sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kagkaron sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Isa ka purok sa Kalubang sa Banwasang Ilog naka-granular lockdown. Ikatatlo nga COVID-19 death sa bulan sang Enero na record sa Bacolod. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, unang nga batch sang COVID-19 vaccine para sa 5 ka tuig tubtub 11 anyos maabot sa Enero 31. Recovered overseas Filipinos ay ginatugutan niya makasunod sa Pilipinas bisan may positibo nga COVID-19 test. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:12. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dora Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sunod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:17 kag karon sa detalye na sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpaidalom sa granular lockdown ang Purok Rizal, Barangay Kalubang, Banwa sang Ilog sang nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka OFW nga residente sa nasambit nga lugar. Ginpahayag ni Barangay Kalubang punong Barangay Minerva Gerson nga may isa ka OFW gikan sa Canada sa Purok Rizal ay nagpauli sa ilang lugar agud nga magtambong sa kasal. Bilang requirements sa pagbalik sini sa Canada, nagpaidalom sa RT-PCR test ang OFW kag ini ang nagpositibo. Bilang tikang ginmando sa Municipal Health Office ang pagkordon sa balay sang OFW kag pagpaidalom sa antigen testing sang pamilya apang ini ang nagpamalibad. Bangod sini na desisyonan sang MHO nga ipaidalom sa granular lockdown ang bilog nga purok. Nagpabutyag naman sang pagkabalaka si Gerson matapos nga wala pa sa minabaton nga impormasyon kung may napain nga ayuda para sa mga residente nga naulamid bangod sa pagpakatig-a nga magpaidalom sa antigen test sa isa ka pamilya. Ari na sir, ginapasirado ko na ang amon nga boundary. Okay. Nga dos incoming sa lakyan nga maagi lang man para sa Purok Rizal, Purok sa Mabini, aginado pwede lang sila kapas. Those tao living within Purok Rizal, they are not allowed to go out. Na, amo lang man na sir. Ang kabahin sang pagpahayag sang kapitan sa Barangay Kalubang nga si Barangay Captain Minerva Gerson. Sa dugang nga balita lokal,
Estrikto nga bantayan kag i-monitor sang Ilog Municipal Health Office ang pumuluyo sa Purok Rizal sa barangay Kalubang sa Banwasang Ilog nga ginpaidalom na sa granular lockdown. Sudo kay Dr. Bian Ninos, Ilog Municipal Health Officer, sa sulod sa 14 kadlaw nga lockdown, bantayan kung may mga makabatsyag sang sintomas ng COVID-19. Ginpangabay man ni Nilos nga magpasugot na ang 19 ka mga primary close contacts ang unang nga nagpositibo sa COVID-19 sa ilang lugar, agud nga makaumpisa sa pagpatigayon sa contact tracing kag matap na ng paglatas ng virus. Una diri, nagpositibo kag may sintomas sa isa ka 56 anyos nga babae nga nagpamalibad. Kag nagpamalibad naman ang 19 ka mga primary close contacts nga magpa-swab test, rason nga ginpaidalom sa granular lockdown ang lugar. Sa karon ginahulat naman kag natala na makagwa or magwa karon nga adlaw ang resulta sang swab test sa pamilya nga kaupod sini sa ilabalay. Sa karon may 15 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19 ang Banwasang Ilog. Sa iban pa nga balita lokal, patay ang 20 anyos nga babayi nga nagabusong sa syudad sa Bacolod matapos matapikan sang COVID-19. Suno kay Emergency Operations Center Executive Director Ang, ang biktima ikatatlo na nga casualty sini nga bulan sang Enero sa diin magluwas sa napatay nga nagabusong isa pa ka cancer patient ang kadungan man sini nga nagtaliwan kahapon nga adlaw. Dugang paniang base sa ilang nga pagpangusisa, ang duha ka mga biktima ang lunsay wala mabakunahan. Suno pa kay ang nga nagabatsyag na sang tuman kalala nga sitwasyon ng pasyente nga nagabusong antes gindala sang iya pamilya sa hospital. Dugang pa sini masubo man nga balita bangod ila na diskobrehan hindi lamang ang napatay ang nga nagabusong ang wala mabakunahan kundi pati na ang iya bilog nga pamilya. Bangod sini nagalaw mga opisyal nga kung tani magaserbi ini nga leksyon sa publiko kung ano ka importante ang ginakampanya sang publiko nga pagpabakuna kontra COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Santo Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung mag-automatic sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas samaya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Life Extension Vitamin D3 ang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Kagkaroon sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita nasyonal, gin-confirmar ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mag-aabot sa Enero 31 ang una nga batch sang Pfizer vaccines para sa edad 5 katuig tubtub 11 anyos. Suno kay Galvez, malapit sa 1.2 milyones doses ang maabot sa diin 780,000 diri ang gintigana para sa mga kabataan. Target sang gobyerno nga umpisahan ang pagbakuna sa mga kabataan sa una nga simana sa Pebrero. Ginanunsyo mo ni Galvez nga sa Pebrero 7 ginapaabot ang second batch sa bakuna ngayon sa 1.6 million doses. Ginatugutan na sa National Interagency Task Force kung NIATF ang pagsulod sa mga Pinoy gikan abroad nga naka-recover na sa COVID-19 apang nagapabilin nga positibo apang i-subject sa pila ka mga protocols. Ginapagwa ni Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles ang pahayag matapos halugan sa NIATF ang arrival protocol sa fully vaccinated international passengers. Suno kay Nograles, kinahanglan lamang ipresentar ang positive RT-PCR test nga ginkuha sa sulod sang 48 oras antes ang biyahe. Kag medical certificate nga gin-issue naman sang licensed physician sa diin nasaad nga nakakompleto ini sa mandatory isolation period kag hindi na infectious. Ginpanumdum ni Nograles nga ang positive RT-PCR test kinahanglan kuhaon nga not earlier than 10 days kag hindi man maglapaw sa 30 ka adlaw antes ang petsa sa pagbiyahe gikan sa country of origin. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Wala pa na pamensar ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso ang pagpabalik sang iya listening tour tungod mas nakatutok ini sa pandemic, ilabi na sa pagtap na sang liwat nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 nga mas ginapalala sang Omicron variant. Suno sa Action Demokratiko Standard Bearer, nga mas importante sa iya subong kag iban pa nga mga opisyal sa Manila amo nga matutukan ang safety sa madamo nga Pinoy batok sa virus. Palayag pa ni Dumagoso nga kinahanglan nila nga maghihos ang mas madasig tungod madamo nga tawo lakip na ang mga doktor, nurses kag medical frontliners ang natapikan sang virus. Liwat ginpanawagan ni 3-term Senator kag subong Deputy Speaker Loren Legarda ang pagpaayos sa mga programa sa pagpatuman sang barato kag accessible nga COVID-19 testing. Ginpahayag sang anay senadora nga sa idalom sang House Bill 6864 ukon Better Normal for the Workplace, Communities and Public Spaces Act, ang mga lokal nga gobyerno ang ginmanduan nga magtukod sang testing centers kag magbakal sang COVID-19 testing kits para sa mass testing sang tagsa-tagsa nila ka mga residente. Kalakip naman diri sa ginaduso nga hagna ang probisyon, may angod sa pagpatukod sang drive-thru testing centers kag iban pa nga mga contactless mode para sa mas luwas nga COVID-19 testing. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Enero 21 tuig 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon